Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:06, Mayong aga Bacolod, Negros Occidental, Western Visaya. Sa malabutan sa aton sining pagpangalagad, welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa kalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon ini sa Aksyon Bryan Morden, magapangalagad sa inyo tub-tub las 9:30 sining adlaw sang Martes. Arin kita sa Abril 12 na 2000 o Mayo 12, 2021. Aksyon Hotline. Kumusta nga aton sining nga mga utod mga kaaksyon? Ano bala ang mga balita nga dapat naton bantayan sining nga aga? Aksyon Hotline. Anyway, santis pa naman ang tanan ng aton sining YouTube. Bukas na para sa inyo tanan-tanan. I-type nyo lang dira www.actionradiobacolod.com.ph ang aton sining nga web, ang YouTube naton, plus ang aton sining Twitter account mga kaaksyon. Text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Hotline. Ang mga balita nga dapat bantayan sa aton nga pagpangalaga diri sa balita lokal mga kaaksyon. Subong nga adlaw may mga inabot nga mga bakuna sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Ini nga bakuna amo ya ang AstraZeneca mga kaaksyon, no? Magaabot ini mga alas 9 sining nga aga. Normally, ang ginahimo sini ginakuha sa Bacolod Silay International Airport kag i-travel ini padulong sa storage area kon diin ini gina-store mga kaaksyon para ma-preserve sang maayo while nga ginaamat-amat ini pa-inject sa mga utod naton nga mas nagakinahanglan sang bakuna diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Aksyon Hotline. I-check ta karon kay sa probinsya madamo-damo ini sa Bacolod na mga 19,000 ini ka AstraZeneca mga kaaksyon timaya. At least gaamat-amat damo ang aton siring nga baton sang bakuna and ini donation pagid lamang. Why pa to ang aton nga purchase mga kaaksyon diri sa Bacolod mga 600,000 doses ato
sa probinsya. Iya 100,000 doses mga kaaksyon. Duay patok ka ginhawa. Ang sa Bacolod kuno mga dason nga mga binulan na, ara na. Ang sa probinsya medyo nagapiyong-piyong pa. Sige lang anong una karon kay sa nambala naton ang bakuna Aksyon Oliver tuman kadjutay. Hindi lang ang nagakonsume sini pungsod sa Pilipinas. Remember, pandemya ini. Maghambal kita pandemya, of course, nalikom ang bugos nga kalibutan sining makahalalit ka makaduludla iyang virus nga si COVID-19. Tikon ikaw pungsod Aksyon Oliver nga maayad-ayad ang kwarta mo yan. Damo ka kwarta mo ni bakal ka lang nga bakal iya, di ba? Kundi ikaw naman nga producer, nga ti bakal ini, kundi diri kita sa nagabakal. Hindi kita to sa daw makabayad kag daw sa hindi man. Kunway lang ang World Health Organization, impas ang pungsod Pilipinas. Laban sa entonces kita diri, tanan nga ginagamit na subong, puro ini tanan ayuda. Nga bakuna mga kaaksyon. Last 8, 9 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Ang iban nga balita sa aton nga pagpangalagad diri sa syudad sa Bacolod kahapon may ara sang ginpatigayon nga raid ang Bureau of Customs. Nadakpan diri more or less mga 7 million pesos sang ukay-ukay o kon mga old clothes mga kaaksyon halin sa iban nga pungsod. Kuan nila sulod nilang isa iya kagin pahamtangan sining ukay-ukay dira sa barangay Villamonte. The problem is, Aksyon Oliver, wala sang blatter entry ini sa police station number 4 according sa aton sining patrol kagang ila sining spokesperson and the person of Lieutenant ano pangalan si Liberty Giape, wala pa man sang ideya sini. Wala coordination ang BOC sa Bacolod City Police Office amo sila amo ni aton sini pamangkuton nan tawato na tabo bla sa may Quezon City baligyanay ka droga Aksyon Oliver kay wala coordination si PDEA kag PNP kundi nagpinus ang anay damo nagklamatay. Abi ko gani mga ahensya sang gobyerno ta naga-coordinate ni sila whatever nga mga operations tidris Bacolod subong wala blatter entry sa police station number 4. Ti nga alangan hilabtan tanang station 4 kiti gahulat malanas lang nga may blatter da. Nga may magpa-blatter abi ang BCPO tiya mo na hambal naton wala pa man sang ideya. Ati sige, pahulat-hulaton tani ba si dason adlaw may arana. Ang iban nga balita mga kaaksyon diri sa Bacolod sa nambal ta kagabi, Bacolod is area of concern na aside sa pila ka mga places dito sa National Capital Region nga ginpaidalom iya sa NCR Plus mga kaaksyon. Palayag diri gani ni Councilor o kon na City Administrator Ang ang pinuno man sang EOC. Siya ti given ina kay makibot gid man ang taga Octa Research kay nagliligad nga mga binulan to ng Bacolod may 0 case kita Aksyon Oliver mo. May 0 kita, may 2, 1, 2, 3, 5, 10. Doon mo na bla. Tapos nagkalit lang kita sumaka sa tagsobra 20-30. Tino nakibot gurong Octa no tabo sa inyo da. Pero ti manageable ini na nga mga sahi sang kaso ni COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Sulito naton Bacolod kaman kag Negros Occidental makabulig sining top na ni COVID-19 amo ang aton sinidisiplina sa kaugalingon. Sige, dito sa hinubaan kahapon, I understand may ara sang border canopy to Aksyon Oliver nga ginhabyugan ni Buhawi. May nagkalatakluban to nga mga tao, may lang kay way man nagkalabaldagid sila, no? Pero tiyan mo na kusog-kusog galing kuan kahapon, no? Ang hangin sa Bacolod. Tiyan mo ning mga panahon para makabalok ka mo, amo ning data sang Buhawi. Nga naghambal kita data sang Buhawi. Kay kon sa aga tubto mag-udto tuman kainit sang panahon, pagkahapon mag-ulan-ulan siya, gabunggo anay ang babugnaw kag init, amo nang grabing pwersa sang hangin. Kag daguob kag kilat, amo nang balantayan dira ti halalong kamo kay kadelikado sini, no? Sa nigad tong adlaw, 4 ka karabaw tumambling gid sa bago to igo skilat. Puro patay. Last 8:13. Sige, ang mga balita ya sa nasyonal mga kaaksyon iya aryo kay sa sining nga adlaw may maabot o kondason nga mga binulan may maabot nga dugang pagid nga bakuna gikan iya sa Pfizer mga kaaksyon BioNTech lain sa iban nga pungsod ini
Suno kay Vaccine Czar, Secretary ng Scarlito Galvez Jr., no, manag-abot ang 1.1 million doses mga kaksyon sa masunod nga mga binulan or before pa naman mag-end ang bulan sining Mayo. Last week may nag-inabot naman diri sa aton mga kaksyon, and kahapon may ara sang 193,000 ka doses mga kaksyon sining Pfizer nga nag-abot diri sa aton. May ara man sang 500,000 nga Sinovac, kag 2 million ka Sputnik 5 ang ginapaabot sa pungsod Pilipinas. Oo, may man niya. Kaya nagasinulod, AstraZeneca, amoning mga nagainabot diri sa aton. Salamat gid, at least kita mismo diri may ginabaton sa matag adlaw nga tanan. Kagabi may people's talk sa Presidente Rodrigo Duterte. Of course, na sentro sa vaccine sa gihapon kag COVID-19. Tanan nga tikang ginahimo sang Duterte administration agod nga ma-address gid ining nasambit iya nga pandemya diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Pero ang nakasentro kagabi nga istorya sang Presidente Aksyon Oliver kabalo ka kon ano, ini may connection sa West Philippine Sea gihapon kay nga kundi naglabot ato sa punto nga naghinagyatanay sang debate si retired Associate Justice Carpio kag si Presidente Rodrigo Duterte bangod sa pila ka mga istorya dira sa West Philippine Sea. Hinagyat una-una ni Duterte, debate si Carpio, ginpatulan ni Carpio, umatras si Presidente Rodrigo Duterte, gintuklod niya si Attorney Harry Roque sa ikaw to debate, hindi lang ko. Aba si Iban hadlock siya, pero may palayag diri si Presidente Rodrigo Duterte ang balnya, siya pasensya gid, way ko nagbato sa kay Carpio, kay nalipat ko gali presidente, gali ako siya hindi presidente. Nadumduman niya sa presidente, ako mapatol ko sang ordinaryo nga tawo. Damo na, blatya mo na, kung may tagahuna-huna sang aton una nga hambal, igo mo mamarasmasan, do ka wrong gigali sang nahimo mo. Maliiman niya ni Carpio, yan nga nag-associate justice na saya. Tikon paalam-alam lang sila nga duha, porte man di man magwanta kay si Presidente Rodrigo Duterte antes nagpresidente ni agyans kabuhi sini bilang abogado, hindi naman magwanta mo. Ti paindis-indis lang sang ina sila mga utok mga kaaksyon. Ti mamati malang kontani kita, pero sa aton dis Bacolod kag Negros, mamati lang ta mayuhom kag magkuha sang dugang information. Pero unahon tagyapon problema ta, dulo debate nga manakahuluya kung kisa kay kita lang nga Pinoy mismo naga-inaway kita sang aton man kaugalingon nga property action Oliver. Tapos ang nagaagaw to ya hindi pa taga aton, taga iban nga pungsod, abi kundi daw kakaladlawan gid sang do mga clown kita no, do mga kingkoy kita no. Kagabi mga kaaksyon, ari nakasentro subong kag dako nga balita nga ginaistoryahan sa bugos nga Pilipinas kag bisan pagani sa bugos nga kalibutan. Kay gintawag ni Presidente Rodrigo Duterte Aksyon Oliver nga estupido ang mga tawo nga nagpati sang iya ginhambal nga magasakay ini siya sa jet ski padulong didto sa Spratly Island. Siya stupid. Do kanta pa, stupid love. No. Ang bali Presidente Rodrigo Duterte, ini ginaano ka mo? Ginhimo ko lang ina nga palayag, it was 2016 sa panahon sang eleksyon. Purely Aksyon Oliver nga campaign joke gid lamang. Joke. Habali mga stupid ang nagapati sila. Siya nang tawa nyo, abi, ma-jet ski kay mapakadto tiya sa Spratly Island, maubos ng gasolina, kundi mahulog ko taro sa tunga sang baybayon, mapatay kayo, di ko kabalo maglangoy. Nagbakal sa kanay kuno Aksyon Oliver sang segunda mano nga jet ski mo. Tiya sa subong way pa kuno gyapon nag-abot iya. Sa dugay ng hulat ko, siya pro, napinsaran ko, basi magsakay ko na blang kag maubusan gasolina, tunga-tunga lang ko hasta kag mag-collapse ako iya, mahulog ko da, hindi ko ya kabalo maglangoy. Di mapatay ko akon iya. Siya sa prangka nga istorya, campaign joke gid lamang ato sang 2016. In short, part sang iya sini nga game, part sang iya sini ginatawag naton diskarte para ang makuha ang simpatiya sang butante mga kaaksyon. Di prangka nga istorya, sino man ton magpati sa tuman,
kung magpati ka to sa hambal ni Presidente Rodrigo Duterte, kundi parihok mo yung ma-jet ski kay mo ya. Kabudlay gani jet ski from Bacolod to Guimaras lang. Or Iloilo or Pasibo ka. Tapos mapaspratli Island kay mo ya. Wagin man tao to nagpati Presidente Rodrigo Duterte. Kabalo to sila nga kampanya lang to. Kay kabalo sila nga joker kay mo nga presidente. Kabalo na to sila. Pang masakit lang subong kay tawgo niya pag istupido ang nagpati. Pero ano bala ang kwansi ni? Ano balang reactions? Kay kabalo kami mga nagakritisar, no? Mga nagakritisar kay Presidente Rodrigo Duterte, subong nagaputok butsin na sila subong Aksyon Oliver. Ara yaw-yawana na yun sa social media. Sa tilang tawa, arang presidente nyo, gintawag ka mo nga estupido. Pero tinagbululuto na kay Duterte, huwag yung managro nagpati sa ginambal ni Duterte. Kaya gusto lang nila si Duterte mangin presidente. Now, i-check naton kung ano ang reaction sini sa mga tao nga nagakritisar sang Duterte administration. Di na to aton nga miga na action leban. Kung anong ila sini nga reaction, no? Paagi sa social media sa aton sini nga mga kwan nabata mo da si Sarati. Ang kwan ang aton sini nga mga kongresista nga hindi man na siya nagakontra, kundi ginakritisar lang mga bad doings ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa ila sini pananawan sigurado ko porte ining meetingay naman ni porting pag-uwaay karon sang mga statement, mga kaksyon sa aton sini nga mga utod labi na gid sa mga senador nga iti iya kontento sang Duterte administration. Sa mga kongresista iya nga 100% iya against the world ni Presidente Rodrigo Duterte nga administration. Nantawon tabing reaction nila sini, ano bala ang madulot sini sa aton sini problema subong sa pungsod Pilipinas mga kaksyon. Kaya diri pa lang sa lokal danho perti nga kinadlawanay sang iban ato mga tawo iya nga daw ay gid man lang yagapati tol sang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte subong inutoy utoy iya kadlaw. Pero mga tawo nga tigin seryoso gid ang palayag sang presidente ti subong sinahambal na dababoka ning dughan nila mo sang kulusmuron kay inahano man ni klase presidente man. Duway man niya punto de vista, way man ni punto ang iya sini ginapanghambal man anong gakatabo ni Pilipinas buma. Tamo na bla, porte ya mo. Try naton nga blambot mga sini mga tiniyo ng aton sini nga mga kilala nga mga kongresista didto ya sa national kung anong mga reactions nila regarding sining nasambit yang issue. Oo, kay subong pa lang mismo nagaprepara na sila sang statement nila. Kalantawon tanig karon kay kadamo gini sang nag-alalalsa ding ila sini ang ila sini nga paminsaron mga kaksyon no sang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Online sa hotline. Sa aton nga linya, bayan muna Representative mga kaksyon, Carlos Isagani Zarate. Sir, good morning dira sa imo. Maayong aga man, good morning, Aksyon Bryan. Kag maayong aga man sa mga kasiman wato dira sa Bacolod kag sa bilog nga Isla San Negros. Pasensya gid sir, aga ta pa kagin sabad pero any reaction sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang mga nagpati no? Last 2016 nga eleksyon sa iya paghambal nga masakay sang jet ski padulong sa Spratly Islands or Island, pure campaign joke lamang kang nagpati sa to mga estupido. Sir. Well, at least now, for now, Aksyon Bryan, we know that this is a stupid presidency, ano? Stagin amin niya, no? Na it's a joke. So his presidency is a joke, no? Sa matuod na Aksyon Bryan, even if we can go back that time, no? Siguro ang madamo nagpati man nga literally will not get to Spratleys, no? But what is expected of him, ang gina-expect saya nga pag siya magdaog na ikapakigbato niya gid ang interest ng mga Pilipino, no? Talagang interest ng banwa naton. Na he will exert efforts na kung ano man ang naging kakulangan sa mga previous administrations because we have to remember Aksyon Bryan, yung problema naton sa Spratleys hindi man lang ini karon nga na
tiempo, no? Karang Yes, yes. time. It started a long time ago, no? Even during the time of Ramos, no? In 1994, man to nag-start sila, nag-put up sa mga structures dira sa West Philippines Sea ang China, no? So, amo nang gina-expect sa iya. Siguro sa iyang mga followers, literally gin-take nila to, pero madamo man nagpati nga tani pag kung magdaog siya, ay amo nang himuon niya, ipakigbato niya. In fact, it was given to him in a silver platter, no? First week pa lang niya sa Malacanang, naggawa tong decision sa Permanent Court of Arbitration. Yes. No? Pero anong ginsiling niya? Ma-soft landing policy lang ko diri sa China. Mapivot to China ako, maghalin na ako sa Amerika. Well, to some, that is a good a statement, no, na magkaroon ng independent foreign policy. But it turned out, it's not even an independent foreign policy, no? It's a policy of capitulation sa China. Kung ano ang gusto ng China, sunod-sunod lang siya, no? So, tapos lately, ginsiling, amo na yung mga statements niya. After 5 years, yung ganun niya, it's a joke, you are stupid, no? So, amo na agid ang first day pa lang gali, isang iyang presidency, amo na gid gali na ang panindugan niya. No? So, daw we are na-istapa kita dire, no? Na-istapa ang Pilipino. Tapos, yung ganun niya, ang decision sang Permanent Court of Arbitration is just a piece of paper. Yeah. Balaan mo, Aksyon, Bryan, sa international community, once a prime minister or even a head of state or a head of government speaks, no? Pag naga-istorya ka, presidente ka, prime minister, ang lantaw nila is an official policy, no? Even if it is not written, no? So every time you open your mouth, you're speaking of policy. Kay ang presidente, amo na siya ang ginatawag nato sa atong constitution na chief architect of foreign policy. So if pag singganon mo nga piece of paper lang na siya, pakpil lang na siya, pwede ko na iya kumuton kang ilabay sa basurahan. You are saying useless ang decisions ng Permanent Court of Arbitration. So it will only embolden China. No? Mas ang China, wala galigin patihan ni Duterte ni nga decision. Okay, mag-occupy pa kita. Amo nang ginimo nila sa Julian Teleperez, no? Clearly, ang Julian Teleperez, ara man sa exclusive economic zone naton, easy. Tapos ginpadalhan nila dito sa mga maritime militia nila, no, the mga mangingisda nga armado, 200, no, more or less 200. Tapos kung ginsita na sila sang aton nga mga authorities siling ari lang kami di kay hindi maang tiyempo, hindi maayo, mapahulay-hulay anay kami di. But after some time, wala na sila nagaling. Tapos yung gano'n nila, kami maghalim diri amon man ini. So, in the coming months, no, in the coming days, samot pagidya nga ining China because of this statements of our president, no, nga daw hindi presidente sang Pilipinas, daw gobernador sang China diri sa aton. So sa sining statement, sir, hopeless na kita nga i-battle pa naton ang West Philippine Sea. Bangod gati daw ka malagana na malang ang chances gani duway na naton makit-an, sir, sa inyo paglantaw dira. Under this presidency, the hopeless gid niya, Aksyon, Bryan. Amo na nga dapat gid, no, in the next election, mapili gid kita sang mga leader naton nga ipakigbato gid ang interest, no? Hindi na kita magpadala-dala sinang mga populist statements, no? Dang siling niya, tapos bawion man lang, no? Singgan nun, it's a joke. Tapos mga estupido ka mo nga nagpati sila, no? So kay ang problema sa West Philippines si Aksyon, Bryan is not a joke, no? Yes. Kag hindi siya maliit na bagay lang, no? Simple gamay nga butang, no? Ang nakasalalay diri ang aton niya sovereign rights and even national sovereignty. Ginasiling nila hindi man na issue sa national sovereignty da kay even ang decisions ng Permanent Court of Arbitration, wala man nagsiling nag-award na amo na teritoryo nyo, nag-ano lang siya, nag-clarify lang siya sino ang may sovereign right. Tama, tuod na siya, Aksyon, Bryan, but amo na ang dira mag-start ang tanan, no? Kung hindi mo gani iya pagdepensa ng imo sovereign rights over these maritime structures na ara dira sa sprat list, how much more? So bigger issues, no? Siling ni President Duterte at the proper time, I will invoke the decision of the Permanent Court of Arbitration. There are things that cannot be compromised, no? Siling niya.
we have to, may ara kita debt of gratitude, but there are things that cannot be compromised. Pero again, ang lantaw ko sila, that is another joke on his part. No? Kay action speaks louder. Yes. No? There are things daw that cannot be compromised, but nakita natin how he compromised a lot of things. There are sa West Philippine Sea, siling niya sa mga isda natin, hindi na natin pag-awayan ng mga isda. Pabayaan ka na lang ng China. That is a betrayal of the interest of our fisher folks. Pag ginsiling mo nga that is only a piece of paper, that speaks volume. Ginsiling mo nga wala bili ang wala sing value ang naging desisyon ng Permanent Court of Arbitration na in fact that decision, Aksyon Bryan, ginagamit sang iban nga mga countries karon, which have a similar problem, no? So hindi na siya simple lang ang bagay. So may pagani ang DFA naton kay sa nagligad tong semana nag-away-away pa sa pagpadala sa mga protesta abi, no? Diplomatic protest abi, but the president daw ay nagita kabati, sir, ano? Yes, in fact, gintagaan pa ganit ang gag order si Secretary Locsin. Yes. Kung ma-remember mo, pamuyayaw na si Secretary Locsin, no? Kay everyday, kapadala sila diplomatic protest na wala man ginapamatian sang China. Amo na ang klaro nga ginatreat gintang China nga piece of paper lang, no? Ang atong diplomatic protest. Wala siya ginapamatian sang China. Sang value ang mga diplomatic protest. Kay ang nadunggan nila sa presidente mismo sa Pilipinas, no? Ang decision sang Permanent Court of Arbitration is a piece of paper. Yes. So why will we honor that diplomatic protest, no? So amo to namuyayaw na si Secretary Locsin. Pero after that, ginpatawag siya sa Malacanang, ginsingganan siya nga hindi ka pwede mamuyayaw. Ang pwede mamuyayaw ang presidente lang. O di, sarado na ang bibig ni Secretary Locsin, no? So amo na ang realidad karon na nag-confront sa aton Aksyon Bryan, mabugtaw na ang aton na mga kasimanuan, no? Yes. On how this presidency is taking us for a joke, for a ride in these past 5 years, no? It's not too late, no? Na mabagpo naton ang dalagan sang aton, even sa aton foreign policy. Siling nila wala na tamahimo. No? Siling nila wala na tamahimo kay ang China is a big country. Ang ila armed forces kag Navy is very powerful. But that is not true, Aksyon Bryan, no? There are several presidents in the past, no? Na pag gindala halimbawa natin din sa UN, General Assembly, mareklamo kita dito and cite this decision sa Permanent Court of Arbitration. Eventually, ang mag-ano gidya ma-implement ina. Take the case of Nicaragua versus the United States of America. Kung ma-recall mo na Aksyon Bryan, in the 80s, ang Amerika din suportahan niya ang mga contras, di ba? Para girahon ang gobyerno ng Nicaragua. Karon, after some time, nagdindimanda sang Nicaragua ang US. No, nagdaog ang Nicaragua sa International Court of Justice. Siling sang iban, wala man na matabo kay kagamay-gamay sinang Nicaragua. But eventually, sa UN, no, gindala ining issue sa UN, ang pag-abot sang panahon nung nagkabutuhan na, ang nagkampi na lang sa US ang Israel, no? So majority, if not all of the members ng UN, gintingganan ng Amerika nga you pay compensation sa Nicaragua. Eventually nagbayad ang US ng compensation sa Nicaragua. So that is an example, no? Karon siguro ang China gapa tig-atiga pa dira kay even ang Pilipinas way man nagapurso, no? So but eventually may value gid dako ang value sina nga decision sa Permanent Court of Arbitration of Bryan. Previous nga mga presidente sa pungsod Pilipinas, sir, so far i-compare ta subong Duterte administration, medyo nagkanay-kanay gid man to during that time ang pagplastar sa China dira sa ginaagawan nga island gini, sir, kumpara sa subong. Well, yes, no. Amo gani na we are not saying Aksyon Bryan. Tanan Iglesia sa sang Duterte presidency, no? Kasi historical na no? Even in the 70s, ara na ng mga claims dira sang China, no? Sa South China Sea. Remember tong away nila sang Vietnam, no? Yes, correct. Also started dira. So, hinay-hinay na, but
hindi na lang mga nagligad nga pila ka dekada nga naggrabe gid sila ka aggressive na, no? As I mentioned earlier, inang dira sa I think mischief reef, no? Nag-start lang ina mga house on stilts bala, no? Mga daw payag-payag lang. Kay silig nila dira daw pahulay ang ilang nga mga mangingisda. But eventually lang tawad ano nang natabo sa mischief reef karon, it's a garrison, no? It's a military garrison. May mga missile embankment pa. Pwede pa mag-landing ang dako nga eroplano, no? So, amo nang ginasiling naton. But it happened a long time, no? Pero kay bangod nga si Duterte ng arat sa Malacanang, hindi pwede nga i-blame na lang niya tanan. Ang tanan nga blame dito lang gyapon sa previous administrations kaya they're already past previous administrations in fact, no? Ikaw na nga ara dira sa Malacanang, ara sa imo nga kamot karon. Kung there are mistakes in the past, you have to correct it, no? Yes. Amo nang ano naton i-correct mo, hindi nga mas ipagrabe mo pagid. Kay hindi tuod-tuod tong siling nila nga wala na mga bag-o nga mga structures, no? Kamadamo nga mga report, no, mga independent agencies ginasiling even last year during the height of the pandemic, napadayon ang ila construction reclamation sa West Philippines at South China Sea, no? Yes. So amo nang ginasiling naton, hindi mo pwede ipagrabe pag ina pag by saying na piece of paper lang ang naging desisyon ng Permanent Court of Arbitration. Do kasubo gani kay imbes may ara na kita sang pamatuod from International Court mas didto pa nag-aggressive ang China kag didto pa ang Pilipinas daw wala na lang yaga sa Paxer, no? Tama ka, Aksyon, Bryan. Ano pala daw ikaw na ang nagdaog, pero ang imo nga aksyon, ikaw ang naperde, no? Perde ang gawa mo kay ikaw pagani karon ang nagapangayo pa saylo dira sa China, nga nagdaog ka. Anong klase ina, no? So dapat gani mangin pwersado kana kayo may ginauyata na kami pwede namon ibandera da kay pakita sa inyo nga we are the owners sa sining amo nga lugar pero subong ti amo ni situation tay anyway sa ano nga tikang sir subong aside from DFA ka medyo naghipos man si Locsin gani kay ambal mo may order na the president of course batian ta medyo way naman sa gasapakid masyado sa inyo nga end dira sir sa Congress sa Kongreso sa imo sir nga area dira anong ginahimo niyo pagigatikang dugang subong regarding sini? Well, sa amon niya nga part, Aksyon, Bryan, nag-file kami sinasang resolution, no? Before kami nag-Lenten break, ma-resume ang session namon May 17. Resolution for the House to express its sentiment, no, on this aggressive Chinese actions dira sa West Philippine Sea, no, beginning kung sa nag-init abi na Aksyon, Bryan, kung ginimo nila sa Julian Felipe Reef, no? Tapos nagsunod-sunod na nakita natin kung paano nila ginhagin ano man tong mga ABS-CBN journalist, no, sila Sara Sembrano. Kasi nakita din natin may mga additional even ang Navy natin, ang Coast Guard natin nag-report na ara gali ng mga Chinese militia din dira sa aton nga kadagatan. So of course ang Senate man daw may resolution to that effect. Na resolution lang. Siyempre, siling ko gani na ang chief architect din ng aton foreign policy, ang presidente, no? So, amo nang mga challenge kay Duterte. In fact, dugay na naton panawagan na dapat maging agresibo na ang Pilipinas in the remaining days or months of the Duterte administration para itong ginanegotiate nga code of conduct sa mga claimant countries, no, nga ginasabotahe man ng China, magdayon-dayon na gid ato, no? Kaya ilang code of conduct that will define the relationship ng mga claimants dira, no? Kag hindi dapat ginadiktahan ang isa o duwa lang ka mga imperialist countries, no, like China and the US. So, but unfortunately, even ang Pilipinas daw hindi siya subong sina ka-aggressive, no, na mag-aara ng code of conduct and mas gina-prefer niya nga may karoon lang ng always bilateral engagement with China. So amo nang ginahimo naton diri sa Congress Aksyon, Bryan, no? Kag syempre ginapanawagan nato ng atong mga kasimanwa nga mga kababayan na they have to express their indignation, no? Karon siguro dira pa lang ang gina-occupy nila mga maritime structures pa lang naton sa first list, no, sa West Philippine Sea, but eventually who knows, no? Especially na may mga moves sila karon to amend our constitution, baka pati ang atong constitution may ma-influensyahan naman nila, no? So amo nang this is not just an issue of
sovereign rights, even this is an issue of national sovereignty. Yes, sige. With that, sir, salamat gid sa ibang sining time at least na hatagan dugang nga kinaalam nga aton sining mga utod diri sa Bacolod nga probinsya sang Negros Occidental. Good luck to us, sir, regarding sini. Good morning. Good morning. Damo man nga salamat, Aksyon Bryan. Mabuhay ka kag may agaman sa Yes, aton nga mga kauturan kag kasimanwag. Yeah, God bless, sir. Aksyon Hotline. Pwerte, kaya muna, aminado ang ini nga mga grupo like Sir Zarate, mga kaksyon, that hindi lang ang administration ni Presidente Rodrigo Duterte ang nagkulang. Sining nasambit iya nga pag-away dira sang aton nga island nga gina hakot na subong nga ginaplastaran sang China. Aksyon Hotline. Nagliligad pa. Sino man bingway kabalo, kita tanan kabalo kita nga bisan sino nga presidente nga nagpungko sa Pilipinas, problemado naging man din actual event mo. 1960s pa, 50s, 70s, ginapostingan na nadasang China. Kining taga China, akugan gila si mga tao, ganyan. Aksyon Hotline. Isa kontintos ang sa ila to nga kamanggarano na sila pating aton di tikwaon pa nila. Since 1980s mga kaksyon, ginaway na ni sa International Court, Aksyon Oliver, igo na husgahan 2016. Nga aton gidya gali. Imbis nga may papel na ta ang presidente, way naman gani sa pako sa bala mo da. Aksyon Hotline. Kabay pa kay hindi si Presidente Rodrigo Duterte hindi agin man niya maglawig sa pagka-presidente 2022, whether he like it or not, manaog gini si Aksyon Oliver, tapos nang iya sinikontrata bilang presidente sa Pilipinas. So pangamuyo kita nga ang next president sa Pilipinas tagaan niya ni atensyon kay aton ina iya. Kululuoy karon pila kadlaw mga kaapuhan naton nga magtanga-tanga kag base hindi lang ina ang sudlon sang China, base ang tanan na gid nga mga ka-island ta dis Pilipinas hakso na gid sang China. Aksyon Hotline. Tiway na gid ta may mahimo dira mga kaksyon pila kadlaw. Kag usaran kita sang strong move abi no do strong move o pwersa sang China abi hinganiban na dira pwersa nila soldiers sila isa iban-iban mano na lang kita ti subong nga ara pa lang da sila abi iaway tani sa husto nga pag-away. Hindi iya kay madinuguon kay prangkang istorya hindi taya kapasar kag kasarang sila. Aksyon Hotline. Pagbalik naton sa ato nga pagpangalagad, check naton section John Diaz. Kaya Aksyon Radio Bacolod, istorya na kita politika. Aksyon Hotline. Do katimprano pawan puro mo na ng trending subong sa Bacolod diri politika. Pagsulod gilang ni former 3rd District Congressman Albi Benitez. So amo gini nag-umpisa din nagratatat ang politika sa Bacolod. No? Aksyon Hotline. Kagamo man kung nga naginawa sila. Aksyon Hotline. Di ang Aksyon Radio may survey kita, may kilalain niyang survey naton Aksyon Oliver. Sa kongresista kita na nag-una. Sinong gusto ginaduso sa mga tao sa Bacolod nga mangin congressman gihapon sa Lone District? Ina, pagbalik naton kag kung sino man ini nga tawo nga nagpanguna subong sa survey sa Aksyon Radio, tawgan ta siya kag istoryahon kag anong mahambalya sa Bacolod non mga kaksyon. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Dr. Good morning sa mga listeners naton liwatan. Salamat gid Alex Montesa, good morning. Richard Deriquito sa LSC Guard, bo salamat gid raw. Raymar Hicano Haliasgo, naga-monitor man si Chulupa sila barangay Sagaang La Castillana. Suzette Alunan, good morning. Nonoy Andan, araman si Noe Erwin Gonzalez, thank you gid. Lito Dayap, Di Anton Diaz, good AM. Naga-monitor man sa Patria Village. Thank you, good. And may gabila, may agaman sa Mabini Coral, ang mga Madrid family, Barangay 30, ang Bali Sir Alex. Lipong, good morning, Bryan. Monitor kami di Elma Lusok, Polidario, and retired Major Paterno Turalba. Daghang salamat. Good morning lang. Belated christening to my goddaughter, Princess Shem Zabala. Haling kay Alex Montesa. Rodjen Basa, good day, Bryan, watching live from Chennai Pier, India. Wow. Tamyaw ko, wife ko, Villa Estefania, Subdivision, Phase 1, Fortune Town. Wow. Musta ka muda, ma'am? Alex Montesa, ginatamyaw niyo man ang mga kagrupo, Vanessa Mayo, Kayla Jelly, Zamora Yamagishi Lida, Lily King, naga-monitor sumong. Lalaine David Gilaran, good morning, Bryan, shout out Bangga Tutong 1, Pamilya Giliergan. Magilaran man niya akon man. Giliergan. Sorry.
Milda Diada Araman, Slasher Sumugat. Good morning, Big Boss Group USA, Pamilya Pasyulan, Panye, sang kalong-kalong singkang airport, magsungay, madamo gin nga salamat halin kay Alex Montesa. Cecil Soriano, Jonesa Ribatado Barrios, nagamonitor man sa Barangay Mansilingan, Granville 1, patamyo lang sa family sa Kabankalan. Ribatado man, Ribato, Jonesa Ribato. Salamat gid ma'am ha sa pagmonitor. Cecil Liwat, nagpa-shout out kay Jake Rapp sa Dunya Juliana. Angela Gayondato Castillo, good morning, Sumbray, listening from Banga Tutungwan, Filisa. Christine Minies Villalubos, nagamonitor man sa Barangay Pandanon, DSB. Eleanor Guro, thank you again. Joval Trinidad, Keith Robert Helzinger Araman, Nexon Riluta Bernardo, good morning, Sumbray, monitor lang ko from Mansilingan. Athea Kim Iriman, thank you good. Arnold Bidayo, Aksumbray, morning, watching live from La Carlota, please tamiyaw Husal kag Franco family. Alin Louie Himotia, good morning, Sumbray, monitor kami watching live from Linawon, Kawayan, more power sa program, stay safe and God bless. Aldrin Diamante, monitor subong watching from Canada, Along Aloginsan, Cebu City, di Canada ka pa ha. Paglangoy na, Ulig Negros Dodong. Jovi Monares Araman, Susan Pahariliano, thank you, Gid. Good morning. Elizabeth Malaka Gamala, monitor mana. Keep safe everyone. God bless to all and more power to Arb. Dennis Richard Tiburo, mabiskan sino magpresidente. Remember, pila-pila naka-presidente naglabay. Way man Japon, wala gani, ginabato nila diplomatic protest. Gira na yang ginapangita sang China sa prangkang istorya. Pero ang mas lala subong administration. Before, medyo kulukalma pa. Susan Pahariliano, nagamonitor man. God bless sa imo, ma'am. Huma Lumina. Carlo Hipaya, good morning, Aksyon Bryan. Monitor kami from Kabugwason, Barangay Mansilingan. Kelly Gile, good morning, Aksyon Bryan. Kag Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoria, also family to Barangay Pandanon, DSB. Kag EFC. Alright. Banoy Bahande, nagamonitor man sa Kabukiran, Takuling. Puro Kabukiran. Unel Oyak, hindi ko basa, sir ba? Oyak Genome. I'm sorry. Respect sa freedom of press, pero sa akon pananawa, nagsalo man lang si Duterte kadating problema sa West Philippine Sea. Di ba may findings na gani kung sino nagbaligya ka volcanic soil halin sa Pinas para itambak sang China sa ila obra sa artificial island, di ba? I'm not a pro-Duterte ballot, but let's be fair. Yes, sir. May kita nag-mention diri nga si Duterte ang may salatanan. Aminado, gani si Bayan muna, nga since before may ara na sang problem. But it seems nga may ara naman sang result ang International Court nga nagapanagiya sa Pilipinas. Ang silingon ni Bayan muna nga dapat pwede niya na awayon pag ipakita nga ti amon ina. And chances bala nga base pwede pa man naman mabawi ang mga portion dira ang ginsakop sa China. Vanessa Mayo, nagamonitor man. Shout out to my family, Tangub Alvarez, family with love from Minnesota. Thank you again. Kati Calatrava, nagamonitor man sa Singapore. Hindi na tuman. Jenny, si Manong Jenny Ulate, nagamonitor man. Musta ka na nong? Jesse Halanduon, nagamonitor man. Monitor kami di sa Nijinggol. Salamat sa pagmonitor. Ann Villa Viray, nagamonitor man. God bless, keep safe. Antonieta Baha, nagamonitor man. Salamat gidra sa inyo, te. Sige, relax lang ko gamay, ha. Mabalik ko dugay, mainom lang ko tubig for a while. Pagbalik naton, check naton kung sinong kongresista nga nagapanguna diri sa syudad sa Bacolod kung pati gayonon abi ang eleksyon or ginaduso nila nga mangin congressman sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon. Kiti lapit na ginman ang eleksyon sa 2022. Umpisahan ta na niya para may ara kamo sang ulo istoryahan dira sa kapihan, sa terminal, sa inyo sila nga puloy-an, kundi hindi nga mga higad-higad nga nagapahuway-huway kamo. May ulo istoryahan kamo, pero hindi lang gini pagseryosohon, ha. Bali, kwan lang. Palipas oras lang, no? Palipas oras lang bla. While gatrabaho, kamo da kang
pulo pang laba, abi, nagapanglimpyo, surya kamo parti politika, para malimtam-limtan taman ang kahadlok kag ang kuan ni COVID-19 bla sa palibot natin. Sige. Pagbalik ko, good morning kay Mr. Andrew One Night, so naga-monitor man. Si Arbs Abaday, good morning. Sumbray, ginapag-greet ko lang Abaday and Similiano family sa La Carlota. Watching from LCC Morsha. Aksyon Bryan, jet ski made in China, amuna wala pa ni Digong kakadto sa West Philippine Sea. Ha. Salamat gid. Kadamo sa pananawan sa mga pumuloyo. Las 8:49. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginagang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sa nun
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsang anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
mga lagad Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:58. Action Hotline. Maing aga lang kay Jed Liganada, no? Patamiyaw lang dagali Dali gidang galumpat siya, no? Pamilya Liganada kag Montanes. Salamat kit. Utay Benedicto, ari lang ko naga-monitor. Victorina Heights, Mansilingan. Tamiyaw ko lang kay Toto Castro sa Bangga Bagol. Salamat. Di ni Bangga Bagol ganiman. Francisco Guangco Araman, Evelyn Duga Holguin Catalogo, naga-monitor man sa Barangay Mansilingan. Si Alex Montesa nga it's over na niya. Ari pa ko diya. Arbs Abaday, good morning